Mga puso, mga ginasagod nga kasapatan dapat tutukan ha sa aton mga pet owner agod makiluway sa peligro nga dalasang mga palupok. Mga tips upod kay Eileen Pedreso. Sa pagsaulog sang bagong tuig, apisar ginahingyo ang tanan nga likawan na ang magpalupok. Madamo sa gihapon ang naandan na nga sa ulugon ang New Year. Pagi sa pagpalupok, sa pagpati nga nagatabog ini sang malas. Apang pahanumdom sang Negros Occidental Provincial Veterinary Office, subong man pet owners. Magluwas nga dumdumon ang safety sang pamilya. Dapat hindi man pagpabayaan ang aton kasapatan o kun pets. Ang magahod nga palupok abi ang nagadala sang kahadlok kag stress sa mga kasapatan, ilabi na sa mga ido kag kuring. Gani ano bala ang mga dapat obrahon agud maproteksyonan naton sila. Si Rachel nga may pulo ka mga ido, may ginabutang kuno nga higot sa lawas sang iya for babies agud mabatsyagan sa mga ini nga kaangay nga ginahakos sila. So maglapit na ganing 12 midnight or gasugod ng palupok, tanan pasulod gid sa house. So I think may ara ko ginaputos nga para daw feeling nila daw ginahag sila. Dapat man nga hindi pagpabayaan ang mga ido sa gwa sang balay, sa diin madamo sa mga nagapi na lupok. So hindi lang siya dalon sa gwa. Kahit siyempre kung may lupok, daw more ang sound sa gwa. I-ano lang siya sa room. Kag tapos i-ano lang siya, atensyon niya kuha mo. Tapos ihag mo lang siya. May nakuha kami information about sa dog. Nga kay kung may palupok, ibayuan sa kunubla kay feel na nila, sila nang secured. Na kag, baby sila, carers gid sila mayo. Hindi man magpalupok malapit sa mga kasapatan o tripa ng mga ini. Hindi lang pet, pati iban pa mga animals, no? So, as much as possible, i-secure tagid sila, no? For example, sa mga pet, very sensitive sila sa nga palupok, no? So, actually, nag-shiver na sila, may fear. Gani mga kapuso sa tunga sang aton pagpangalipay. Kabay nga aton man mahatagan sang pagtamod ang aton mga kasapatan. Siguraduhon nga kaangay naton, makalabot man sila sa bagong tuig sang hilway. Upod Geruel Bangoy, Eileen Pedreso, One Western Visayas.